gamit, Bayo almost ko. complete na ako. May toothbrush Wait na ko lang, di, may mask, bayo. towel, Hali naman. toothbrush, and other clothes, and my Tapos Here. ako heels. Kumplito na ang inyong mga dala? Yes, Teacher Jem! Ready na kami mag-sleepover! Excited na gid kuya! Hey, May ara kamusang nalipatan? Ha? Ano? Ano? Ara na sila ho! Oh! Hello parents and kids! Wala ko nakatalupangon. Sa mga wala pa nakakilala sa akon, ako si Teacher Barbie. Kag, ako naman si Teacher Grace. Kamusta ka mo dira mga bata? I hope okay kamutanan. Ako naman si Teacher Jem. Kag, welcome yun ka mo sa aton nga Children's Church! Okay, so antis kita magpadayon, ma-pray kita anay. Dear Lord, amon Diyos kag manluluwas, nagakari kami sa imo presensya subo nga adlaw nga may pagpaubos kag may pagpasalamat. Salamat Lord sa kahigayunan nga makaselebrate naman kami sang imo goodness paagi sa Children's Church today. Lord Jesus, here we are as little children, nagaampo sa imo tiilan para mamati sang imo pulong. Holy Spirit, be our understanding for today's Bible stories and Bible verses. We pray, Lord, that you will be with us, teachers, parents, and kids, nga nagatan-aw subong kag i-bless mo gid ang tagsa-tagsa Ginoo. Ini ang amon pangamuyo. In Jesus' name we pray. Amen. parents and kids. Balaan nyo kung may ano subong? Mas-sleepover sa amon balay si Teacher Barbie kag si Teacher Grace. yes! Kay ma-fellowship kami karon. Basi, pwede pagid kita ka pray together? Pwede gid! Nami gina nga idea kay ang hambal sang Ginoo sa iya nga pulong sa Matthew 18 verse 19 to 20. If two of you agree here on earth concerning anything you ask, my Father in heaven will do it for you. For where two or three gather together as my followers, I am there among them. Encourage gid kita gali sang Ginoo mag-pray together. Insakto gid ina. Di preyanta kung ano ang mga kinahanglan preyan karon ha? Yes, Teacher Barbie. Pero dali lang. Nakalisensya na kamo sa inyo nga mga parents nga diri kamo ma-sleep? Yes naman! Gindrop pa ako diri gani ni mama ko. Ikaw ya, Teacher Barbie? Siyempre, ang hambal sa Exodus 20 verse 12, honor your father and mother. Then you will live a long life in the land the Lord God is giving you. Di kung gusto mo maglaba imong kabuhi, need tagid i-honor aton nga parents. Kay isa pa, amo ini ang insakto sa mata sang Ginoo. Agree gid ko da. Ga-agree man kamo mga parents and kids? Praise God! Amo na nga dapat bisan diin kita magkadto, kinahanglan din naton maglisensya kag magpabalo sa aton mga parents kung diin kita magkadto. Okay? Okay! Pero ang tawo sa story naton last week, gintago-tago niya kung sa diin siya nagkadto. Nadumduman niyo ba kung ano ang iya pangalan, parents and kids? Insakto na! Parte to sa pagbisita ni Nicodemus kay Jesus. Ka-very good sa mga kabataan. Pati na ang parents naton kay nagapamati gid sila.
Si Nicodemus, isa ka Jewish religious leader, kag miyembro siya sang grupo nga ginatawag nga Pharisee. Isa sadto ka gabi, nagkadto siya kay Jesus kag nagsiling siya nga si Jesus kuno ang manunudlo nga ginpadala sang Dios. Kay wala sing may nakahimo sa mga milagro nga pareho sa ging obra ni Jesus. Kung ang Dios wala nagaupod sa iya. Oo, dayon nagsabat si Jesus nga sa matudtuod lang kuno, wala gid sang tawo nga makakita sang ginharian sang Ginoo kung hindi sila matawo liwat o kun maborn again. Nagapamangkot man dayon si Nicodemus kung paano kuno natabo nga matawo kita liwat kung tigulang na kita. Hindi man pwede nga magsulod taliwat sa tiyan sang aton mga iloy para magpakatawo. Nagsabat si Jesus nga wala sing tawo nga makasulod sa ginharian sang Dios kung hindi siya matawo pamaagi sa tubig kag Espiritu Santo. If they are not born of water and the Spirit, ang ginbata paagi sa tawo, tawhanon. Pero ang ginbata paagi sa gahom sang Espiritu Santo, espirituhanon. Insakto na. Ti ano bala ang dapat nga obrahon naton? Kinahanglan nga magtuo kita kay Jesus para makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang hambal sa John chapter 3 verse 16, kay ginahigugma gid sang Dios ang mga tawo sa kalibutan, amo gani nga gihatag niya ang iyang bugtong nga anak, agud nga bisan sino nga matuo sa iya, hindi mawala, kundi hatagan niya sang kabuhi nga wala sing katapusan. God did not send His Son into the world to condemn the world, but to save the world through Him. Nagkadto diri si Jesus para salbaron kita. Whoever believes in Him is not condemned, but whoever does not believe stands condemned already, because they have not believed in the name of God's one and only Son. Amen! Basi may ara dira sang nagatanaw sang aton nga live subo nga wala pa nabaton si Jesus nga iya Dios kag manluluwas. Kung gusto nyo, makaupod nyo si Jesus sa adlaw-adlaw kag maangkon naton ang kabuhi nga wala sing katapusan, ma-pray kita kag masunod kamo sa akon. Okay? Amay ko sa langit, nagapasalamat ako sa imo nga paghigugma sa akon. Ginoo, ginaako ko nga ako makasasala kag nagapangayo ako sang kapatawaran sang akon mga sala. Patawara ako Ginoo, kag ginapatawad ko man ang tanan-tanan nga mga nakasala sa akon. Jesus, ginabuksan ko ang akong tagipusoon, kag kinabaton ko ikaw nga akon Dios, kag manluluwas sang akon kabuhi. Isulat ang akon nga ngalan sa libro sang kabuhi. Salamat gid sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ini akon nga pagpangamuyo kag pagpasalamat sa ngalan ni Jesus nga akon Dios kag manluluwas. Amen. Wow! Sigurado gid ko nga nalipay si Jesus sa mga nagpati nga siya ang bugto nga anak sang Dios nga nagkadto diri sa kalibutan para salbaron kita sang aton mga sala. Agreed ko da! Sadyagin na si Jesus. Kag for sure masadyahan man ni si Jesus kung mamati kita sang aton nga bag-o nga istorya. Parte ini sa isa ka mangunguma. Party sa isa ka farmer? Ha? Ano ginubra niya? Let's watch this! The Parable of the Farmer and the Seeds. Let's all sit and listen to a story Jesus told.
Everyone gather round, girl, boy, young, and old. Okay, listen to this. A farmer went out to plant some seeds all around his land. 1 seed, 2 seeds, 3 and 4, he plants as many as he can. On a path where people walked was where some seed would fall. But it got stepped on, and birds came and ate it all. The farmer planted more seeds on rocky, shallow ground. They grew fast with shallow roots, but fell when the sun came around. Some seed fell among the thorns that were prickly and spiky to touch. The plants tried to grow, but because of the thorns, they couldn't grow much. The farmer also planted some seeds in soil that was very good. These plants grew up strong with deep roots like a healthy plant should. Lord, I want to be pleasing to you in everything I do. And I want to love you more than yesterday, more than words can say. 'Cause you gave your life, you lived and died for me, for me. You paid the price, you sacrificed for me, for me. Now the least that I can do is live my life for you. Live my life for you. Lord, I want to be pleasing to you in everything I do. And I want to love you more than yesterday, more than words can say. 'Cause you gave your life, you lived and died for me, for me. You paid the price, you sacrificed for me, for me. Now the least that I can do is live my life for you. Let's play it again. Lord, I want to be pleasing to you in everything I do.
tanan! Ako si Teacher Kat. Ang aton nga memory verse sa subong nga adlaw ara sa Mateo chapter 13 verse 38. Ang duta nga gisabugan amo ang kalibutan. Ang maayo nga bini amo ang tawo nga nagapasakop sa paghari sang Dios. Kag ang bugang amo ang tawo nga sakop ni Santanas. Hello parents and kids! Hindi ka mo maghuya-huya, mag-comment sang inyong sabat sa comment box, okay? Kag lantaw gid ka mo hasta magtapos kay miara kita sang trivia questions. Ready na ka mo? Masugod ta! First question. Who thought the parable of the farmer scattering seeds? Sino ang nagtudlo sang pangagid parte sa manugsabog? Correct! Si Jesus. Second question. Where did the seed fall that the birds ate? Sa diin nagtupa ang binhi kagintuka sa mga pispis. Sa diin ayhan? Oh, may nakita kong answer. Correct! Sa footpath or higad sang dalan. Third question. Where did the seed fall and the plant wilted quickly? Sa diin naman nagtupa ang binhi kag nalaya dayon. Sa bato bala? Sa duta? Okay, correct! Among the rocks o kon sa kabatuhan. Okay, fourth question. What happened to the seed that landed among the thorns? Ano natabo sa binhi nga nagtupa sa mga tunukon nga hilamon? Ano natabo, kids? Very good! Nalumos o kon it was choked. Fifth question. Where did the seed fall and produce a crop? Sa diin naman, nagtupa ang binhi kag nagpamunga ini. Kids? Kids, kung kabalo ka mo magsabat, pa-comment sa inyo nga parents sa comment section below. Oh, correct! Sa good soil o kung sa maayo nga duta. Okay, sixth question. Did the good soil represent those who truly understand God's word? Ang maayo nga duta bala nagga-representar sang tao nga nakaintindi sang pulong? True or false? True or false? True or false? Yes! True! Seventh question. How many times has a seed planted in good soil produced a harvest? Kapila ka beses namunga ang binhi sa maayo nga duta? Kapila bala? Kadua lang? Katatlo? Kat-20? 50? Correct! 100 times. Okay? And last question. What represents the seed? Ano nagarepresentar sa binhi? Correct! The word o kon ang pulong sang Diyos. Okay, kids? That's all for today's I Know This portion. See you later! Bye! It's activity time! Ako gali, si Teacher Anna. Ako naman si Teacher Kat. Kag subong, magahimo naman kita sang another naman nga activity about
sa the parable of the farmer and the seeds. Okay, so ano gani ang mga kinahanglan naton nga mga materials, Teacher Kat? So, ang kinahanglan nato ng mga materials is construction paper or bond paper, pencils, crayons or markers, and scissors. Okay? Mga ginikanan, palihugiyas sa inyong mga kabataan sa paggamit sang gunting. Likawan naton ang mga matalong nga bagay nga ipalapit sa ila. Ini ang pahanumdum para gid sa ila safety. Salamat! Okay, so ang aton nga instructions. So the first step is we are going to pick a piece of construction paper or bond paper. So i-ready na naton ang aton nga mga construction paper kag bond paper. Tapos ikaduha nga step, maga-drawing kita sang 4 heart shapes parehas ini. Okay, nag-ready na kami ni Teacher Kat sang 4 ka Heart. shapes. Yes. So may ara kita nga 2 ka blue and 2 ka pink. Okay. So ang himuon namon itapik danay namon ang 4 ka heart sa bond paper. Okay, Teacher Kat. Buligan ko ni Teacher Kat para magdasi kami. Itatapik ta ang 4 hearts sa bond paper. Thank you, Teacher Kat. So, kanami gid, parents and kids, kung magamit pagid kita sang lain-lain nga construction paper, like blue, pink, orange, and yellow, pwede man rainbow colors, if you want. So, colorful. ay na, natapos na namon ang pagpatapik sang 4 ka heart sa bond paper. Next, kay tungod sa aton nga parable of the farmer and the seeds, hindi bala, Teacher Kat, may 4 ka klase ka soil Yes. ang ginsabogan sang farmer. So, una-una, madrawing kita sang seed nga yara sa dalan. Nadumduman nyo, kids, nga pag una-una nga sa buwag sang farmer sa seed, ara sa dalanon ang seeds. Kag, nag-ano to gani, Teacher Kat, gingkaon lang, diba, sa pispis ang seed nga ara sa dalanon. Dalan. So, sa first heart naton, i-drawing naton ang seed nga ara sa dalan. Kung kabalo ka mo sang bird, kabalo ka mo mag-drawing sang bird, pwede nyo man da ibutang sa first heart. Okay, sa second heart naman, Teacher Kat, diri, ibutang naman naton kung ano nga klase sang plant ang nag-grow sa soil nga rocky nga soil. Nadumduman mo pa to, Teacher Kat? Yes, Teacher Ana. Okay. So, ang nagtabog to nga seed or ang nagkadto sa seed dito sa rocky places. Di bala wala man gawa nagtubo? Ay di bato-batuhon mo. Okay, thank you, good Teacher Kat. Very good. Tapos, sa third heart, diri, i-drawing naton ang seed nga nag-grow sa thorny nga duta. Okay. Madamo to bala sa mga tunok-tunok nga duta. Kag, samtang gina-drawing ni Teacher Kat ang ikatatlo nga heart. Kids, dumduman nyo ang ika-4 nga soil nga na-mention sa Bible. Okay, very good. Gito ang nag-answer sang good soil. Yay! So, inchakto ka mo, parents and kids, nga pagtupa sang seed sa good soil, of course, nag-ano gani ang tanom nag-grow. Kag, hindi lang nag-grow, Teacher Kat, kundi nagpamunga pagid sang madamo. Wow. Amo na siya ang matabo. Okay. So, parents and kids, hindi kita magkalipat nga mag-color sang aton nga drawings para maging manami siya, tulukon. Okay, bulikan na si Teacher Ana mag-color. Thank you, Teacher Kat. So, sa seed, pwede man brown, pwede man green. Okay.
i-colora na to ng aton tanan nga gin-drawing nga heart para maging colorful siya tulokon. Kag parents and kids, kung wala ka mo crayons, kag kung may ara man ka mo color pens or colored markers, pwede gid ina siya gamiton. Okay, thank you. Gid Teacher Kat. Kuluran kuya black ang mga bato-bato, Teacher Kat. Imo no color sa imo fruits da ya? Color red. Ay, apple. Ginaguro ang fruits mo, Teacher Kat. Kanami, no? Okay. Parents and kids, hindi ka mo magkalipat nga magbuliganay. Ay, kung parents, especially parents, kung little kids pa lang ang mga kabataan, of course, pwede natin sila buligan. That way, we can bond with our kids as well. Paagi sa pag-color or pag-drawing. Okay, lapit na lang kami matapos sa Teacher Kat. Dasig lang si Teacher Kat mag-drawing, mag-color mo. Wow, Teacher Kat ka namin isang imo tree. Okay, so amo na ni ang amo na drawing. Yay! So, thank you, good parents and kids, sa mga gasunod man sa amon sa pag-drawing. Okay, and parents and kids, hindi gid magkalipat nga kung tapos na kamo, please take a picture of your work with you and send it to us. Yes. Okay. Alright. So, Teacher Kat, picture ta sa aton nga drawing. Okay. Tudlo natin ang drawing. 1, 2, 3. Okay, isa pa, Teacher Kat. 1, 2, 3. Okay, last na lang. 1, 2, 3. Okay. Thank you so much, parents and kids. We are going to see you later. Bye! Hello mga bata, nanay, tatay, lola, lolo, tito, and tita. Ako si Teacher Barbie, kag sa pagtakop sang aton Children's Church, magapangamuyo kita. Amay namon nga langit nun, ginadayaw gid namon ang imo nga ngalan. Nagapasalamat gid kami, Ginoo, kay may natun-an naman kami parte sa imo nga pulong subong nga adlaw. Ginoo, kaangay sa ginistorya ni Jesus, buligi kami nga sa maayo nga duta ang tup-an sang mga seeds nga ara sa amon. Holy Spirit, buligi kami nga tipigan ang sang maayo ang pulong sang Ginoo. Hatagi kami sang sincero nga mga tagipusoon nga nagatinguha sa pagtuman sini hasta nga nagpamunga ini sa amon nga kabuhi. Ini ang amon nga pangamuyo nga may pagdayaw kag pagpasalamat. In Jesus' name, Amen. Okay, so it's trivia time! So last week's trivia, who were the three sons of Adam and Eve? Sino gani mga kids, if you could still remember? Yes, correct. It was Cain, Abel, and Seth. Okay, so for this week's trivia, what did the mysterious hand write on the wall at King Belshazzar's banquet? Okay, so what did the mysterious hand write on the wall of King Belshazzar's banquet? So we have an options, okay? So was it Eli Eli Lama Sabachthani, Jehovah Jireh, o many Tekel Parsin, or Shadrach, Meshach, and Abednego? Okay, you want some clue? Okay, of course I will give you. So we are going to look for the answer on Daniel 5 verse 25 to
28. Okay, mga kids? See you next Saturday, kiddos! We hope you had a great time with us today. God bless you and keep you.